ka mga kalalakinan magapaindis-indis para sa titulong Ginoong Bacolod 2023. Ang pinasahing at advokasya sang tagsaka contestant si Adrian Prietos nakatuto. These 15 gentlemen have what it takes sa gudisulong ang nagkalain-lain nga advokasya nga mas makapasanyog sa City of Smiles. Sila ang matiglawasang mga nagkalain-lain nga barangay kag sektor kag nagapaindis-indis agud mapauli ang titulo bilang Ginoong Bacolod 2023. Pero more than the title, ini ang isa ka plataporma agud masulong ang mga programa sang pamatan-on sa edukasyon, sports, BSK elections, mental health, children in conflict with the law kag iban pa. It has a great platform for me to extend my advocacy, which is that aims to aggrandize our local artists. This is the reason why I am here, and I am here to represent them. I would rather be focusing on the hospitality of the Bacolodnon because we all know that Bacolodnon wears the greatest smile or the sweetest smile in Bacolod City. My advocacy is respect diversity regardless of gender, race, or status, because giving fairness, giving respect in everyone. That's all. Ang mga magdaog mahatagan sa kagayunan niya isulong ila advocacies pinagi sa suporta sang LGU sa Bacolod kag komunidad. Pila sa ila ang mga intiglawas man sa national kag international pageants. Ilamina nga mas nagadamo ang modeling pati man beauty competitions para sa kalalakihan. Hindi lamang ang aton nga tinutuyo mag-provide sang entertainment service or pageant sa kalalakihan sa syudad sa Bacolod, kundi may ara pakita yung mga advokasya nga ginadihon after sini kag or before sini sang aton nga pageant. May ara kita mga bloodletting programs, feeding programs, tree plantings, and of course related ina siya sa aton nga advokasya sa Ginoong Bacolod. Sa palabuto ng October 14, makilala ta na ang pinakabago nga tiglawas sa mga kalalakinan sa syudad. Isa ka Ginoo nga tagasulong sang pagbago kag magadala sang more reasons to smile sa City of Smiles. Gentlemen, mga Ginoo, good luck! Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition.